Julieverse in Cebu. Rayver Cruz kag nagaisahanon nga Asia's Limitless star Julian San Jose nagbisita sa Cebu sini nga weekend para sa duha ka major events. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa medyakon nga ginpatigayon sang Sabado sa Cebu City, ginpahayag ng Rayver kag Julian nga limitless performance ang matabo sa Julieverse concert. Sa medyakon, game ang duha sa mga pabangkot sang Cebu media kung ano ang matuod nga estado sang ila relasyon. Mas kinagalingan ko pa yung panliligaw ko kay Jules. Hindi, totoo naman eh. Pero yung mindset ko, alam ko naman na she's the one for me. Ginako naman ni Julian nga thankful siya sa all-out support ni Rayver. Ang status ng puso ko, sobrang saya. I'm in a very good place right now. Suno sa first vice president and head sang GMA Regional TV and Synergy, kag acting head sang GMA Integrated News, Oliver Victor B. Amoroso, halin sa musical trilogy ni Julian, dire na talupangdan ang chemistry sang duha. Gani excited ang GMA Synergy sa nagahilapit nila nga concert. Expect a lot of collaborations and collaborations between Julie and Rayver. No? Excited na actually kami lahat. Madadagdagan pa ng kilig with our special guest, Kylene Alcantara and Mavi Legaspi. Samtang nangin madinalag naman ang pagtambong sang Julieverse sa pagpasigas ng Christmas Tree of Hope sa Marco Polo Plaza, Cebu sa Cebu City. Ina na ang ika-13 nga tuig nga partnership sang among nga hotel kag sang GMA Kapuso Foundation sa Christmas Tree of Hope project kag subong nga tuig ginpangunahan ni Amoroso ang pagpasiga. Ginbato naman ni Amoroso ang tseke nga nagabalor sang 100,000 pesos para sa Kapuso Foundation. Ang concert ng The Asia's Limitless star Julian San Jose kag Rayver Cruz bantayan sa Sabado, November 26 sa Newport Performing Arts sa Pasay City. Daryl Marie Sarmiento, One West of Visayas.